Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man kapamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Hello? Hello? Oh, sun o ini. Pwede ko mamahal si Montesa? Sun o ka. Kagano ang kinahanglan mo sa iya? May number nga ginatag sa akon. Tawagan ko kuno. Kag pangitaon si Montesa. Amo bala? Nga sin o ka? Si Jack. Jack Balaan. Oy, Jack, ikaw ini. Jack, maayo kay nanawag ka. Ako ini, si Montesa. Ha? Ikaw ini? Anong kinanglan mo sa akon? Ngaging pakatuan mo ako diri sa jail. Kag ginatagan pa sa kwarta. Anong tuyo mo sa akon? Mabulig. Kung ano ang mabulig ko sa imo, Jack. Buligan mo ako? Para ano, Montesa? Tungod sa ano? Tungod sa imo amay. Suod ko nga abiyan ang imo amay, Jack. Si Valentin. Ha? Kung wala man ako makabulig sang una sa iya, tungod sa mga panahon nga naguot siya dito sa Aklan, ginoperahan ako. Nagtinira ko sa Manila, malawig. Ulihi ko na lang nahibaluan nga nadisgrasya gali siya. Magkahibalo ka sa ratabo kay Papa Valentin? Oo, Jack. Kag pati sa nagakatabo sa imo, Jack, balaan. Ha? Halin ba sa mga una nga ginbunggo mo ang grupo ni Priscilla? Hasta naladakpan ka. Kag mapriso ka. Nahibalaan ko ang tanan-tanan, Jack. Ara ka sa Negros, di ba na? Paano mo na ibalaan ang nagkakatabo diri sa Iloilo? Oh, Jack. Wala sang matago sa underworld. Sa bilog nga isla sang Panay, kag Negros. Ang tanan nga nagakatabo ko, nahibaluan ko. Ano? Jack, malawig kami nga nag-opdanay sa imo amay. Madamo sa mga trabaho ang nahatag ko sa iya. Malapit gid si Valentin sa akon. Kung ikaw ang handler ni Papa Valentin de las Negros. Oh, amigo lang, amigo lang. Oo, pwede nga handler. Salamat sa mga nabulig mo sa ako na may Montesa. Okay lang. Okay lang. Nagabuligay man kami ni Valentin halin sang una. Kanugon lang ugaling nga wala na siya. Pero hindi bale, Jack. Ara ka pa man. Anong buot mo, Silingon? Oh, basi kung kinahanglan mo ang trabaho, Jack, kunta ka ako. Hatakan ko ikaw sang obra. Anong obra? Nga nga nakadlaw ka. Oh, well. Oh, nahamot lang ako sa pamangkot mo. Oh, nagapamangkot ka kung ano nga obra. Nga ano pa ba lang obra nga nahibalaan mo, Jack? Magluwas sa tumba, patis. Kilala ko ikaw, Jack. Photocopy kagiyat ni Valentin. Humalin sa hitsura, kag sa forma. Hasta sa kaalam,
kag ikasarang. Well, sa subong nga panahon, wala sa makasarang sang record mo, Jack. Ikaw ang #1 nga birador din sa Panay kag Negros. Ano? Oo, Jack. Nadula ka lang sa limelight sang magtiner ka sa prisuhan. Kag wala ko na ikaw dito ginsabad pa. Kay may istorya ako nga nabaton nga luyag mo na magpangabuhi sang malinong. Pero sa gihapon, naghandom ako nga sa pila ka adlaw ka makakita ay kita, makaistoryahan ay kita kag makabinuligay. Ang amigo sa nga ko na may, amigo ko man. Pero kung ano man ang nanging transaksyon ninyo sang una ni Papa, wala na ako sa labot. Kung ano man ang pagkilala mo sa akon, kalimtinay na. Wala na ko sang plano pa nga balikan ang anuman nga nahimo ko sang una. Kaluyan sang Ginoo nga magkagwa ko diri. Mga buhi na kami sang normal sang mga inasawa ko. Nanamian ako mamati sina Jack. Kanami pamatian nga mga buhi ka na sang normal. Pero sa akon lang, nga ari lang ako, miguhay kita. Kung kinahanglan mo ang bulig ko, taugi lang ako, Jack. Salamat, Montesa. Pero abi mo, Jack, nalipay gid ako nga ang mga pareho sa imo naghandom nga makapangabuhi sang malinong, sang matawhay. Nalipay gid ako mamati sina Jack. Ang problema lang, gabasi may ara sa mga tao nga hindi luyag nga makapangabuhi ka sang malinong. Ha? Jack, pamati. Pamati isang maayo sa akon. Mas maayo nga makahibalo ka. Wala na si Priscilla. Nadula na si Madam Priscilla. Ina ang rason kung nga naglinong man ang kabuhi mo. Tungod wala na sa nagahingabot sa imo. Naglinong ka sa malawig nga panahon. Pero sa subong, Jack, basikon, sabaron ka naman. Tungod ara na dira sa Iloilo ang hinablos ni Priscilla. Ha? Ho, Jack. Ho. Ara na siya subong. Hinablos gid siya iya ni Priscilla. Pero ang bati ko, legal siya nga, negosyante. Pero hindi siya masaligan, Jack. Hindi. Basi mahibalaan kag makilala niya kung sino ka. Kag kung ano ang problema ninyo sang una, sang tiya niya. Kaggamuhon niya ang kabuhi mo, Jack! Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Center Plus Herbal Soap. Ang Southern Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Southern Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Center Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Yari ang certified user sang Southern Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya planakit ang akong lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Southern Plus Nilimin. Mabakal sa mga butika, malapit sa inyong lugar.
Miss, pabakal gani isang Shield Bath Soap? Misis, dili ka na sa mahal. Effective ni. Makapakakas man ayhan sang 99% skin germs? Clinically proven bala maghatag sang 24 hours protection? Recommended bala sang Philippine Nurses Association? Well, wala sang matago sa akong Jack. Wala. Madamo ako sa panay. Ilibigit sa Iloilo. Monitor ko ang pamilya ni Priscilla. Halin sang una, wala nagabulag ang panulo ko sa iya. Tungod mortal ko nga kaaway ang gagangato. Kulang na lang kami ang magpingatyanay. Wala lang galing naglabo sa punto nga kami nagid ang nag-inigo ay tungkol naghalong man siya. Kag ginahalungan gid niyang iya pangabuhian. Kung naging likawan na lang nga magbungguan ay kami. Kagkakong itong kalipay ko sang may balitaan ko. Nga ikaw, Gid, ang nakautod sang iya sungay. Pwerte ang kalipay ko, Jack. Nagapamalakpak pati ang akon mga dapadapa. Ha! Isa man lang gali ka, Jack Balaan, ang makapukan kay Priscilla. Natapos na to. Hindi na ako luyag pang istorya ng parte sa itong Tessa. Sige na, masulod na ako sa selda. Tapos ang oras na akong patawag. Salamat, Gid Montesa. Okay. Okay, Jack. Well, salamat man. Salamat, Gid. Kagsulitin ko. Amiguhay kita. Kung kinahanglan mo ang bulig ko, hindi ka magduha-duha sa pagtawag sa akon, Jack Balaan. Tahom gali ang lugar ni bus ninyo. Kagkatahom pa, pagplastar sa balay kaya raw nagatubanggid sa dagat. Gusto ka masyong, kag daw makasawagin ako dire. Tauhay kayo di boss. Sa pagtulo ko sa dagat, may ideya nga nagasulod sa utok ko, masyong. Boss? Kag makabulig ini sa ato negosyo. Ba? Boss ninyo? Nagamat-amat na kita init, subong.
strikto na ang mga pantala sa barko. Kagkadamo, pasang galamay sa mga pulis nga nagabonitor sa mga pariyo ko nga nag-engage sa droga. Pilakadlaw, mainit ang ako sa mata nila. Pati ka mo nga mga tao kumasyong. Kung mataboy na, mabudlay na sa ato ng pagdulong sa mga items sa dalagdaga naton. Labi na sa Negros. Gusto ka to, boss. Ati kinanglan tanang nga maggamit sina sang lain-lain nga tao. Agud sa pagdulong bala, hindi na nila mamonitor. Gusto man. Pero hindi na nga responsal pa eh. Boss? Basta lang kita mag-agi sa pantalan, hindi na kita makadali-dali sulod sa mga pantalan. Ang imuunta, mabrate sa kugalingon ta nga sakayan, kagalagyan, masyong. Ang buot mo silingon, boss, nga... Ang dagat. Kalapan sila masyong. Kadamo sang baybayon sa isla sang Negros nga pwede tadungkaan. Kung may kaugalingon kita nga sakayan. Nakuha ko na, boss. Nakuha ko na ang buot mo silingon. Kung may kaugalingon kita nga pump boat o kung speed boat, bisan anuras, pwede kita makatabok sa Negros kag magdulong sang aton mga items. Correct! Kung nag-aalam ka naman, Masyong, no? Nag-atulas man pamisabol mo. Boss, sa malawig nga panahon nga nag-upod ako sa imo, madamo na ako sang natunan. Maalam ka. Maalam ka, gid, boss. Kag mag-aalaman ako sa pila ka adlaw. Kag ikaw, Masyong, hindi ka lang magbulag sa akon, mag-aayuhan kagid sa pila ka adlaw. Boss, hindi matabo nga maghalin ako sa luyo mo. Opdanay kita, tubtob sa katapusan. Very good. Ayaw, gali. Tawag ko ulis, Major. May ginapatigayo siya kuno sa akon nga bugado eh. Agle? Dali lang. Oh, Major, hello. Oh, hello, ninyo? Oo, ako ni. Arin ako sa Gimaras. Sa balay gidakon. Kataong gali sa lugar ngayon. Hindi, kanto di bala. Pwede, gid. Para makahaklo ako sang friska nga hangin. Gusto ko ngayon, Major. Isa ka di makanto kayo, masugat ka. Karon sa hapon, pwede? Ati, pwede, gid eh. Gagugal ba si kung maupod mo nga bugado nga ginapatigayo mo sa akon? Nga luyag magupod sa aton? Mabulig sa aton? Oo. Kontakon ko sa subong. So saan o pangaluyag niya nga mag-istorya sa imo eh. Maayo ini nga abogado ninyo. Mapost lang gid naton siya. Basta druga ang kaso. Ampay gid ninyo. Dako mabulig niya sa aton. Amo bala. Oo. Kung namupda siya, Major, dalaan siya. Kaya ipatrabaho ko dahil sa iyang luyag ko. Luyag ko magbakal sa speedboat nga sa kaya padagat. Agad nga magamit ta sa transportasyon ta sa ato negosyo. Kanto ka buti ah. Madamo ta sang transaksyon ng istoryan. Kag Major, ginapadanaw ko na. Mabutag yun. Kita na ang mauyas sa lugar ngayon, Major.
Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paging kaproduksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.